Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide, mga palagad kita sa nabilini sa kaoras, 12 minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, petsa 24, bulan sang Hunyo, ang aton nga pagsangulog sang San Juan de Bautista, iban guro na gulo overnight man, sa pila ka mga beach resort, Mountain Beach Resort upod sa mga pamilya o kon kabarkada. Biyernes naman nato sa nga pagpangalagad sa kanang liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihilabas na tipon nga mga police report. Blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sini nga patrol 1 ato sa nga Bravado Patrol kay na pa nagalambiyaw sa pilakabay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kagimusuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa rano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon na Zel Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bogina. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, Justin Report, Flash Report, Breaking News. Ginatutukan ang News Center ni Action Andy Pensor Lisay. Opda kita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert
Action Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa Kirandan, ang inyo sinalagad. Ang korman sa Action Night Patrol Program, ako naman sa Action Eric Magbanwa. Hop din ninyo ko sa labing isa kauras, 9 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ano sa ino pagkagabi ang Action Night Patrol, may naging agaw pa nga shooting incident dara sa may area sang Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bao. Damo igo sang 14 anyos ba? Nga napatay matapos nga ginparakan sa Lotang 45 kag Carvin. Ang gingamit base sa mga basiyo nga na-recover sang operatives sang scene of the crime operatives o konsoko. Subong sige pa ang panglaghap sang atong kapulisan sa Police Station number 7 ni Police Captain na Elmer Bonilla ang mga ebidensya mga testigo nga nakakita da para nga ma-identify atong magnubo sa pito siyam ka mga armado nga nagasakay sa L300 van. Ang report gani nga nabato ni Police Captain Elmer Bonilla, ang target gani hindi to guro ang bata mo. Tsako ang bata na kuwan to guro nasalaan namla, mistaken identity. Kaya ang information nga ang target sa tong mga armado nga mga kalalakinhan, ang tiyo sang biktima nga nakapalagyo. Do mo to. May kaso man nga 9165, kag may pending man nga warrant of arrest. Nang kilala ko pa niya do overkill base sala ang spatter bla nila nasalaan to ya ang bata nga base mo to guro ang target nila. Sa CCTV puraw naka face mask. Para puraw tara nakabunit ang mga suspect. Ang L300 ba nila daw wala man to plaka. Oh, grabe no. Why gid nagpaulihi ang Station 7? Isa na lang ka police station wala kaso sang shooting. Mo pira palayo lang. Base sa Lamayong Manila, Police Station number 10. Gusto na baw sunlog man pilas siyam 11 na ang mga kaso sang shooting incident na nagluntad diri sa siyudad sa Bacolod in a span of 1 month mula lang sang Hunyo. Mga siyam or 11 ka mga separate shooting incident na nagluntad diri sa siyudad sang Bacolod. Okay, nasa Peace and Order Council meeting sang pamunuan lokal sa Bacolod kag sang PNP naton sa Bacolod City Police Office. Daw maayo man kuno so far ang dalagan sang investigasyon. May mga napasakaan na kaso, may mga ara pa plano pasakaan kaso sa mga nagkarelain nga mga shooting incident diri sa siyudad sang Bacolod. Hopefully, na madugangan
Although nga ti ga-exert gid effort ang aton nga Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Galing kiti amo na bla. Buli lang ka pulis agi nabantayan nila. Ugalin mag-strike. Hindi mo na sila mag-imo sang isa ka krimen nga plano nila kung may ara presensya sa pulis. Makaluluoy dan target kinila, no? Tablang 14 anyos to. Ang drugs nga anggulo wala ina gina-discount sa aton sining kapulisan station number 7 sa ila sining investigasyon. Considering ati ang pamilya sang ang ginikanan sang 14 anyos ka bata, no to? Mga ang amay do nakapriso man sa kaso nga drugs to, no to? Confidence ko na si Police Captain Elmer Bonilla nga masolbar nila ang kaso sa bulig sa pamilya. Ag sa bulig man sang mga testigo ina kon may magpagisog maghatag sa testimonya ya. Kay kun wala ti dara siguro ka punto mabulubudlayan ang aton kapulisan sa investigar. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na this time antes sa mga report na gikan sa atong serye mga korresponde standby sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib. Standby man sa report ni Aksyon BJ Apasible. Una-unta na report sa aton sa Patrol 2. Sa aton sa Patrol 1. Aton sa Brabado Patrol. Balikanta kagliwata kamustahon. Ang paglibot-libot ni Aksyon Zel Minardo. Karon nga gabi sa Friday night na aton sa pangalagad. Observation report sa ato sining Brabado Patrol, Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Night Patrol Field Reports. Action Cell, may gabi please kami. Action Eric, good evening, good evening. Thanks God, it's Friday. Base, ang aton nga mga pamatanon ya, diri sa may dalalakson sa paglalabay ta daw, madamo-damo na Action Eric, daw nakapreparar na, nakabihis na bihis. Bihis na bihis. Kaya man-night out sila, guro. Ay, damo ba subong nag-graduate sa BMA? Oo. Sa, sila, night out sila. May graduation? Oo, may graduation, no? Kaya ka dyan. Isang kagina, Action Eric, sa nga hapon. Pero diri sa may yati, subong ang mga pamatanon niya ni oras, no? Mag-night out sila. Pero ang party, start pa alas 11. Party starts at 11 p.m. pa no? Pero diri Action Eric, no? Ang sitwasyon sa may dalan Lacson, no? Before ka labot dira sa mall, no? Sa may Robinson. So, ginakayo dira ang mga drainage. Kaya nagligad ini ang sa Republic of Carvic bala sa Bangga, no? Sa may overpass is ang dalan dira ang right kung pasulod ka na kay maliko ka sa right side sa tubang gitsang mall sa may Barangay Mandalagan sa dalan Lacson. Nakayo na ang sa may left side sini. So ang ginabakbak naman aran na sa may right lane naman subong. Amat-amat lang. So ang mga drainage diya sa may dalan Lacson, sige na tinguhaan hindi ginakuhaan nila siguro higko kag ang takop sinibala sa may manhole man Action Eric, no? Ananin nila
chikyar nga pag-on na pag hindi man makawat aksyoneri kay tibang nagligad ang taklob sa sang Manol dara sa may dalan nakson daw ginidiyahan dito nagligad ya kay ti wala nahugot no kon mga tornilyo nga nagkarakakas pero iniya ginsimentado na ganyan nila aksyoneric no madamo ang ginakayo diri subong no nga dala nun sa maya syudad sang Bacolod no. Siguro may mga early warning device man ang ilang mga ginobrada nga hindi man delikado sa mga motorista sa kung gabi. May aksyoneric daw baral ni sa balang do ka cyclone wires ha. Pero I mean visible ko nagadala ka sa rakyan, hindi ka mas aksidente. Oo, nakitaon man siya kay may aran na yun nga sticker balak aksyoneric. So kung okay pa ang pananawan kag ang pamisaron sa dala sa motor kag salakyan, di makitahan din nila pero kung daw blurred ni mo pananawan di daw alang-alang goro. So pero action Eric, diri pala kita sa may overpass diri no before ka mag sa may Burok Riverside Barangay Barago kag sa may Barangay Bata, nagliko no. Sarado naman subong. Kay may ginakayo naman sila. So, oo, liga, di ba, gin-open na di siya, kay, so, nag-okay na mo, sa isubong, nag-amatamat naman nila, sirado, kay may ginakayo, nga, dala naman, o ko na nga parte siniya sa Taytay, Action Eric, no? So, ginasinto nga nila liwat, tiya mo na abiso, o ko na, paano yan sa aton nga motorista, no, nga maghahalong, sila kay base, karon kung hindi nila makita, kamaga-diretso sila, bawati, ako, nga sakit ni kagabukol, no? So, hindi ko kita diri, makatubra sa maya Purok Riverside na Barangay Banago, kung sa diin lang kami, makita naton diri ining mga madagko nga silakyan, mga wing van, nga halin dito sa maya Bredco 40 daw nakalaka naman lang ang makita naton adri unlike as sa nga nagliligad di actionary kan daw medyo madamo kay ang iban sila sa ila may mga garahian na din sa mga bodega no makita naton diri subong sa maya left side namon kung going ka pabaybay yun miyara tag-isa na lang kabilog sa maya right side isa man kabilog pero diri actionary kang street light to kon ang dalan makita naton nga masanag man no? May mga pipila lang ka mga poste diri ang wala nagaandar o kung nawala siniya na siga na wala na maluad kung punder ni bala o kung wala lang gib na pasiya. Pero ini ang mga lights ginasyonere ko sa akong pagka-checker diri akong pagka-observar. Mga solar lights ini sila gali. Solar. Kaya ama na yan ligan na mo no ko mako nga daw ka hindi bala siling sana gib gado ka dim light lang nga daw ga yellowish may arang sa piyak ya lepas man og pundera ng ga yellow kami ara ka puti isa ka tama ya sulerek nga ama niyang sanag pero ang daw ga yellowish as dili sa may left side namon ya tiya medyo madulom-dulom no pero adriya no makita na naton nga diri nga part mag approach ka na dira sa may Taytay sa nga Purok Riverside masanag naman gid action area kag malapad na diri ang dalan so two lanes kag may bike lane man so wala sa nga rason diri nga mag dinasukanay ang mga salakyan ni action area so dira no sa may downtown areas man so ang sitwasyon man dito kagina sa pag-checker naton Eric naman action Eric okay man no ang lakas ni nga trapiko normal naman ang mga establishmento nagapanirado lang may mga pipila lang nga naga-open gid kag may mga nagabaligya sa gihapon nakapareho sa chicken joy no sa mga nagalabay-labay ang halin sila obrahan kay ti papuli pa lang sila amo gina ang kinanglan lang iba niya especially ang board action Eric wala na ni sila daan niya luto kong kakisa iba na nagabakal na lang kay tungod ang kapoy naman sinihalin sila nga ulobrahan action Eric kamusta yung mga bar kag mga ilimnan nga nagyan mo tama man ba sila customer? Yes action Eric no so far damo customer ini ang mga ginatawag naton bala nga daw talambayan o kuno ilimnan sini sa mga kauturan naton kay ti Bernes gisubong action Eric no kagati gid man naton liwat ginan sa may Alagon nga isirado halin dra sa may South Road kaga North Road gali action Eric bali ang mga food cart buhat maplastar ni sila sa alagyan dito bala sa nga ipa NBI bala ayon action Eric no lapos dito sa may police station to bali dito sila nay temporaryo nga gimbutang ginabuhan man ginas sa nga gwardiya dira sa may Capitol Lagoon no nga temporaryo anay ang closure sinikiti may inauguration was sa nga officials sa nga provincial capital action Eric. Okay, so at least bisan paano na taga-aris la abiso kada antiprano pa. Yes. So kaga mo man nakagina
may pipila nga wala pa yapon kabalo pero tingin tingwaan man sang ibanda nga nagabaligya nga mapabalo man ni ang ilang nga mga kaupdanan kaya kasi bala makibot sila buwas no kay ti makabalo sila nga may ginapang plasta na sa lagon pero iba daw hindi pa aware nga may inauguration buwas nga matabo. Sige. Kaya at least bisan paano, pagkagabi, pwede naman sila kabalik ko dayon? Yes, so, Action Eric, no, kay ti, tapos siniya, dasig naman kay alas 4, masugod naman ang inauguration, no, so, pila lang man ka oras, pagkatapos na back to normal naman na dira ang dalan, Action Eric. Gani, man kakitaya mo na, may mga closure nga matabo dira sa palibot sang kwan, sang Capitulagon. Yes, correct. Kaga inigura nga going to north, no? So, may posibilidad nga dira sila agi sa may dalan sa Gatuslao. Sa Gatuslao, Action Eric. Okay. Kaga dito man sa may Balago, no? Alapos, Action Eric. Oo. Kay daw mabudlay diri sa may may close ang dalan buwas nga aga. Mo importante. Yes. So, Action Eric, no? Sa buong gabi, kabay pa, no? Ang kaninong pagkatawhaya diri sa aton ang magpabilin sa maya syudad sa Bacolod. Kasi halong-halong gid sa aton nga mga kauturan nga naga-drive ka motorsiklo man o na pribado kaga publiko nga salakyan. Action Eric, observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat redaksyon na Zel Minardo reporting live sa Patrol 1 Brabado Patrol. Back to back na kay action ninyo bugi natin muna. May mga gamay lang nga changes dira sa palibot sa Provincial Capital, Capitulagon. Iti buwas mo ang inaugural ceremony sa mga opisyalis sa Provincial Capital. Ang mga food cart na dati dito lang na temporaryo iplastar sa area ayon kag sakop sang NBI office. So kabay pa nga mangin mayo kag mangin plastado kag wala lang sa mga untoward incident nga matabo sa karon nga gabi sa atong sinipapanglagat durante nga mat-amat nga nagadalom ang atong sini nga kagabihon. Check attendance lang si Rosano Miranda sang Silay City. Paurok-urok siya pamati. Happy birthday sa palangga kong asawa si Janet Catalia. Janet Catalia. Happy birthday Janet Catalia. Subong adlaw ang panamyaw. Alin kay Arman Catalia ang panamyaw. Nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Sakay Sir Frankie Alojado and family. Kapaurok-urok si Sir Frankie Alojado and the family. Sa mga taga-pulis, sa mga taga-Morsya, PNP da. Malang nga pagpaurok-urok, no? Sakay Mary Jane Latusa. May gabi kay Mary Jane Latusa. Kag may gabi man kay Ibon Butzer sang Germany. Nakalike kag nakashare na sa tamya yung pamilya dira sa bay Banwasang Morsya nga nagapaurok-urok man diri sa inyo palatuntunan. Hindi man kompleto nga nila kung hindi man sila makakuan makapaurok-urok ka pamati. Bao si Maribel Di Maalaw ara pa nga pulaw pa. Si Maribel Di Maala. Si Jacor Abilio Mata Distura naga-monitor gid sa atong sininga pagpangalagad kay Cherlin may kabigid kay July Harave sa kay Gary Amirila sa kay Noel Sumuya Capablanca. Oy, may kabigid kay Sel Noel Samoya Capablanca. Gapaurok-urok ang dila sir. Si Jacor Abilio Mata Distura. Para man check attendance lang siya. Ay nagapaurok-urok man sa inyo sininga palatuntunan. Salamat gida.
muning mga inspirasyon ta sa kwan sa aton sa nga pagpangalagad. May gabi dira kay Sir Roberto Pineda Jr., kay Butchoy, kay classmate ko Joe Oliveres Jr. sang Banago, kay Sir Washington Sniper, may gabi dira kay Sir Washington Sniper, kay Ronald Torino, good evening, kay Mary Jane Latosa, kay Rina. Ara si Rina ga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Hindi man kumplito nga biya kung hindi man siya makapaurok-urok pamati mo. Ginatamya ko lang dara si John De La Rosa. John De La Rosa, happy birthday, happy listening. Aldrin Gamboa, Michael Campos, kag Rolando Beliosilio. Nagapamati gid sa Action Night Patrol. Aling kay migo ko Charlie Truno. O hidla mata kay tuto Charlie Truno ba? Pag-ulo siya nagpabatsyag ba, no? May gabi dira kay Mr. and Mrs. Charlie Truno and family. Naga paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Ara na sanay. Recap ko anay ang resulta sang kuana sang STL tatlo ka draw sa nga nagataya sa STL. Recap ko ang first draw kay na 27-1 27-1. Ang second draw nila kay na 25-29 25-29. Kag ang third draw 22-11 22-11. Ang resulta naman sa Lotto 658, ang jackpot price 49.5 million pesos. Why sa man nakakuha? Ari ang resulta sa 658. 5, 55, 19, 22, 11, 2. Again, 658 resulta 5, 55, 19, 22, 11, 2. 645 jackpot prize, sulo ang buto. May nakakuha sang 8.9 million pesos. Sulo ya. Ang jackpot prize ng 8.9 million pesos. So, aring resulta sang 645, 28, 10, 16, 3, 25, 13. Again, 28, 10, 16, 3, 25, 13. Amo ang resulta sang Lotto 645. Kaya paurok-urok kid ang mga nagasunod sang resulta sang Lotto kag resulta sang STL. I-check tago ng report gikan sa area sang 1st District. Ari sa Action Nelson Pateño, balita sa Toboso, Calatrava, kag syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, mayong gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayong gabi gid sa inyo kag invited kamo nga magkadto sa Calatrava kay Pista Buwas. Oo, dito sa imo balay da. Ha? Sa imo balay da makadto to da. Ati wala ko di. Ay, na no pista way imo ya. Kita ta balita. Ha? Kita ta balita. Ano balita na kit lagsa mo lang na. Na. Mo talaga sa katuig no. Ay ka duha na ano ni subong after duha ka tuig nga pandemic balik pista. Gani man, hidlaw man ang tanan. Di buwas naka-line up nga mga aktibidades fluvial parade. Kag ti ang ang Calatrava Mountain Bikers monkey ride. Mga mahilig magbike bla. Ti gatik si Sir Police Major Lumyain Lidawan. Sabi niya, Sir, bukas sama ako. Oh, good, very good. No problema, basta na ay bike. Dala-dala yung mga liya bike. Ay, mag-bike man siya.
Oo, may bike siya. Ati, very Oo, good, kaya very good. wala sa galing ka bike, kaya nag-standby siya sa, na-standby sa station la. Oo. Si boss, na siya, isa sa mga 160 ka mga participants nga magbike pakadto sa may, kakadto ka naman dira sa may pagumayan sa Damo, Blamo. Oo. Oh, dira boss ang ruta. Oo, layo balik man eh. dire Layo man. sa proper. Layo man sana. Oo, mga 21 kilometers actually. Ang pakadto dito, di pagabalik ti another 21 kilometers. Okay. Pero hindi man pilitaya. Oo. Kung ang makaya lang pwede mo lang kaya kapundos kilid, kagulaton mo na lang ang pagbalik na nila kung dala bata mo. Dala bata ang fun ride, boss. Kaya mo na ang isa sa mga highlights sa opening salvo sa fiesta diri sa Calatrava ti karon nga gabi naglagaw-lagaw ta sa pila ka mga area padayon sa gihapon ang championship sang pila ka hampang nga basketball karon nga gabi ti buwas awarding na sa tanan nga mga sports events nga ginhiwat diri sa Banwa sang Calatrava pareho sang softball, wrestling, badminton, table tennis, ng lawn tennis, sipa takraw, damo-damo man nga mga sports ang nagtakop karon nga adlaw kay tibos awarding ceremony na action, Eric. Medyo isa ni sa makaengganyo sa aton sini nga mga kauturan. Okay. Ang mga sports enthusiast bla naton nga at least nagbalik-balik na ta sa normal nga pangginawi. Hindi lang ta malipat sa pismas git kay importante gina. Gani man. Bisan wala na social distancing kay wala naman gina-observe. Pista mo. Oo. Bulangan ani nga may permit okay na. Pwede naman, no? Oo, hindi ka forkak derby na gani kami di. Ay, tood. Oo. At least ang mga sadto kalingawan kag ginakay lawas taran atis nga matamat na balik. Mo gani man at mo lang ang nila mo ang mahimo nila kay ti doga hojak man sila kay ti pilada ang katuig nga panago man sa balay kag ulat kun anong resulta sang epekto sang COVID-19. Oo. Tiyo muna action, Eric, medyo matawhay karon nga gabi kag ginalawman naton nga tani padayon lang ang maayong panahon para nga maka-enjoy mga aton sini nga mga kauturan diri sa Banwa sang Calatrava. So, buwas tong highlight, no? Ha? Buwas ang highlight. Ating highlights 29 pa to. 29. Pati alawig-lawig pa. Ay, dugay pa. Pinisalbo pa gani, boss. Ati Mayo, very good. At least masan paano, damo ka sa dyan, kung sinyo kang kalingawan. Oo. Actually, may food fair, may ara sang agricultural fair man. Buwas, opening mo. Oo. Ati mo na lang taon tani. Napangabayan na naton sa kapistahan, wala bla sa mga untoward incidents bla, wala binunanay, labuanay, ang pag-inom, ibutang lang sa tiyan, di lang sa ulo. Correct. Kahit hindi mo man ay malikawan mo, ang inom-inom, kahit normal man lang na sa mga magbarkada nga magtulo testing. Ti pariyo sa ato niya, wala man tayo ginom, ti playo lang tada. Pagad-igad ka na lang. Parang layo ka sa discussion. Ang balon ka pa bla, wala ka ginom. Sa ng soft drinks Tapos pila ng kabotilya, soft drinks, surot mo imo yan, daw ikaw pa nanobog. Pero at least dapat mataguro pulis na ma-deploy sa area. Tibo, sara na, sugod ng deployment sang pila ka mga nagabulig nga mga police station. Diri sa may kaiping namon nga Banwa action na ere. Kaya na, balita naton, medyo malawig-lawig man nga lakta nanay, kag malabot ang target sa aton sini nga mga kapulisan, more or less 35 kilometers ang ginalakat sa aton sini nga mga kapulisan sa ginisa nga puwersa sa aton sini nga mga kapulisan sa pagpamuno ni
Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. ang acting chief of police sang syudad sang San Carlos kag drug enforcement unit kag pila ka mga unit sang PNP nga diri na sa may unang distrito sang Negros Occidental nangin successful ang ila sini nga operasyon anti-illegal drug operasyon nila ina sang aga nga kun sa diin matapos gani sila nakabaton sa nga report gikan sa concerned citizen sa nasambit nga barangay nga mayara sa nga pila ka mga individual nga naga-cultivate sa nga marijuana plants. So kasa ang operasyon sa aton sini nga mga kapulisan sa unang nga distrito kaga nadiskubrihan kaga mismo makita naton sa litrato da kuma flash naton dira na taas pa sa kay taas kita mo naman na personal si Lieutenant Colonel Misahon. Sige. Taas pa sa iyang marijuana. Son ba ikat ko rin kayo kadali lang kay balikan ta ka? May flash report na patro, may shooting naman Ano? May shooting incident naman. Daw why na yung untat yung shooting incident sa Bacolod daw. Dali lang kita ikat ka action na son balikan ta ka dugay-dugay sa imo siling balik report parte siling recovery sang marijuana sa area sang San Carlos City. May flash report ang atong siling Patrol 1. Hindi naman yung flash report ni Action Zel Minardo. May another shooting incident naman ay Diyos ko. Daw na katapusan nga diniruhay sa syudad sa Bacolod daw. Ara na Action Action Zel, please come in. Action Eric, no? So, isa naman ka shooting incident ay nagluntad sa isa ka barangay diriya sa maya syudad sang Bacolod. So, wagin kumpirmera sa aton sa subong Pilakso naman ang isa ka biktima Action Eric. Pero subong padulong na kita sa maya area Action Eric, no? So, ang nanganon ta lang ang dugang pagitsini nga detalye kag impormasyon Action Eric. Sige, indicate ka lang kung naka na sa area. Yes, Action Eric. Action Eric para sa Action Flash Report. Ini si Action Zel Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kay Action Zel Minardo ka-going pakadto na sa Action Zel Minardo sa lugar kung sa tinatabo ang shooting incident. Kumanan to kayo ang report na Action Zel. Pilason lang ang biktima. Sining shooting incident nga nagluntad ini naman nga gabi. Sabay pang panagupnop kong station, hindi labla matabuaw, basi amugid bla. Balikan sa Action Rason Patenyo, sa report, Action Rason, din kada? Ari ko di ka pamatis. Daw balan ko na nung ginatumod mo nga station ba? Di kabay pa ka hindi lang silin ko. Kaya kung amon na sa salamagid kami. Salamat. Salamat kita na. Sige, ano nang marijuana mo na report man? Natabo Action Eric nga tidwa ka mga biktima, ka mga sospitsado ang natigayon nga madakpan sa mga katapos ang kapulisan ang anti-illegal drug operation ang ginapatigayon sa may sitio Handalugo, Barangay Nataban, syudad sang San Carlos. Ining Nataban Action Eric kapilanan ni Ridandi sang mga marijuana plants mo. Pariyan sila sang kudkod. Kay ti nga mga lugar mabugnaw ni nga mga lugar kay ti medyo mataas nga bukid bla. Kag ti sa pangpang ni nila ginapananom ang ila sini nga mga marijuana. Kay ti mabugnaw kag kanami isang klima bla kung makakadto ka didto. Rason nga kanami isang tubo sang mga marijuana plants didto. Tambok kayo. Kita mo na si Kuya Jesus taas iya pero taas pagid yung marijuana. Gani man damo pa no. So, damo kuano sa nga. Mo gani. Nadakpan Action Eric ining si Armando Quijado, 27 anyos, isa man sa ginakabig nga street level individual sa aton sini nga mga kapulisan kag subong man Peter Luar
30 anyos, isa man ka street level individual sang pumuluyo sang nasambit nga barangay. Ang pagpatigayon sang drug operation, pagdakop sining duwa ka mga persona nakuha sa ila posisyon ang 20 o na 50 city tanan ka mga fully grown marijuana. Imagine 50 city ka fully grown marijuana, Action Eric. Kag isa ka bulo nga ginagamit nila sa pagpanglimpyo sang nasambit nga punuan sang marijuana. Sa pagpangusita sa aton sini nga kapulisan, ginabulubanta nga kapin sa 2 ka kilo ang kabugaton sang nasambit nga marijuana plants nga mayara sang sa standard drug price nga naglabot sa 240,000 pesos, Action Eric. Ining 2 karon ka mga suspitsado kay nasang hapon ang gin-inquest naman sa aton sini nga mga kapulisan sa korte para pasakaan sa kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165. Muna Action Eric, ang maliport naton ang 2 ka mga suspitsado ara karon sa custodial facility sang San Carlos PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, balita gikan sa syudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa area sa First District, San Carlos sa Toboso, Calatrava area. May gabi dila kag may nga pagpaurok-urok sa kay Kagawad Joscoro Silva sa Barangay Zone 5 Morsia. Alin kay Migota JP Ahina. May gabi dila kay Maria Socorro Pajarillo Di Mabildo, kay Mr. and Mrs. Joel kag Eva Sangco and Kids, sa kay Eric Horbina, sa kay Carl Gatinao, sang Kabalikat CBCOM 401 Binalbagan Chapter. Good evening, Action Eric from Kabalikat CBCOM 401 Binalbagan Chapter. Eric Horbina. Sabi nila kay Tokayo ta Eric Horbina. Paurok-urok pansaglit sa Action Night Patrol program. Magkumitong gabi akon, wala ang paurok-urok porsyon. Ay, puwerte. Parami na sila. May gabi nila sa kay Star kag Doc Matmayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kay Star kag Doc Matmayo, mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa Aksyon Night Patrol program. Ay, puwerte. CJ Magamantok, ara naman si Arcon Tubida, ara man. Si happy birthday kay Madam Joanne Luces, alin kay Cherlin. Siling ni Helma Midyodea Pasko. Ito gabi na gidnaw. Gani man. Bong ugatis Hanoi sa La Carlota City, may gabi gid. Kay Madam Josie Kanyete Patinyo gapaurok-urok man sa Aksyon Night Patrol program. Ay, puwerte. Sili ko daw, why na ni kapahawayan ga lalaim na aton sili kapulisan. Ay, puwerte, no? Challenge ni sa aton sili nga kapulisan. Alin sa report ni Aksyon Nelson Pateño, aring balos ka report ni Aksyon Roger Gutib, area sa Escalante, Sagay, Cavite City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in.
Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon sa pila ka mga balita Action Eric aton diri madulong man sa matrion diri sa aton area of responsibility sa diri ka persona ang gindakop nga may kaso sang 2 counts of violation sa Republic Act 9262 o kunining violation against women and children. Alas 10 pasado takna sinigid lamang aga Hunyo 24 adlaw di San Juan gin operate sang mismo sang ginpamunuan mismo operation ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi sa may Purok Alingating sa barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz sa pagdakop sini sang yaman nga pariente kaya ang gindakop dire mo si Bertito de los Santos y Dispi. 56 anyos sa edad ka gini siya may asawa residente sang Purok Alingating barangay Tinampaan Ciudad sa Cadiz. So sa report ini siya ang ginaresto by Bertio of warrant of arrest ginisyo sang RTC branch 60 kagipirmahan ng Robert Judge Gwendolyn Jimenea ang presiding judge sining RTC branch 60. Ini ang violation sa section 5 kag section 5 paragraph A sa Republic Act 9262 to count sini siya with criminal case number ng isa 22-7810-C kagang 22-7811-C. Ini nakapit sa sang Hunyo 23, 2022 kaga ang operation nga gipatingay kaina at igin patigayin man ang pagpa-examine sini sa iya sa iya sini nga physical body kag in good physical condition man di ari sa karon ditinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ginaparugot naman sa korte nga ini siya makaangkon sa temporaryo nga kailwayan kung makapiyansa siya sang 72,000 ka pesos sa isa ka kaso kag 6,000 ka pesos pagid sa isa man ka kaso. So matotal mga 78,000 pesos ang dapat niya nga iga piyansa agod nga makaangkon siya sang temporaryo nga kahilwayan. Samtang giingaw nga kaina nga ma-file ang kaso in quiz batok sa kay Ivan Clen Juliasa ini ang 34 anyos sini si Bambam nga sa diin gidakop kahapon mga alas 12:30 ang takna sa bahin sang lot 19 sa block 19 dito sa may barangay Luna sa Villa Luisa Housing nga nakuhaan sang napulo gitaran ka sa sisang Shabu kag subugman ang bypass money na recover man sa iya kalakip na ang improvised tutor. So kaina gin-inquest ini siya pagtapos nga nag-abot gilayon ang resulta sang crime laboratory nga ginpatigayon sang Station Drug Enforcement Unit agod nga makakuha sa resulta kag ma-file gilayon ang kaso. So inquest kaina ang pagpasaka sa kaso kay Ivan Clint Juliasa nga isa ka street level individual. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Action Night Patrol. Kung naman ang inyo ka-aksyon, Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Roger Gutib gikan sa area sang Escalante, Sagay, kag Cadiz. Standby sa report ng Action BJ posible ha. Balik ka si Action Cell. Ara na sa area sa natabuan nga shooting incident. Action Cell, please come back. Action Eric, yes, no, ari kita subong sa may Purok Katilingban, barangay Vista Alegre, no? Sa Bacolod City, which is ini ang biktima, pilason ini ang igoy Action Eric sa nawalan niya nga kabot, no? Kaya pag-abot naton sa ambulance na ini siya tagaan na sa medical attention no kung napagbulong sini sa bahin sa mga medical response. So ang victim ginkalala kay Ronelo de la Cruz, 65 years old, kag residente iniya sang Banwa sang Murcia. So pumayaw ini siya kay Eric. So ginasunod pa namon na diri sa may dalom kaya ginapatulong sini sang pulis kung sino ang naglutang iniya sa may victim. Kilala yan? Oo. So wala, Action Eric, no? Diri, ang signal, daw mahina, gida katama. So, ang aton sa mga Facebook Live, hindi gid no? So, Action Eric, no? Ari ginasundan namo na diri sa ang kapulisan kag ang biktima. Sini kay ginapatudlo ni kung diin ayon gid
Ako sino ni ang Kung mo nagtiro. kilala ya. Sir, nagtiro dire pag ano ni sir. Dire siya natiro ha. Kilala ya. Oo, actually, so ginakatan ako ini ano gina-check pa nila ni sir. Oo. At kung kilala ya, wag na problema, good as solved na. Ang lala kung di kilala. Yes. Pero na anak pa rin naman. Yes, so, na ano, pa kay madulom ang area mo, nga ginaluntaran sila eh. So, pwede hindi siya sa'yo natiruan, dere, sir? Hindi niya man kilala sa'yo nagtiro? So, actually, Eric, no, yung kontakto sa investigator, hindi niya kilala kahit galit niya ang victim. Pero dere, gintadlo ang place kung diin siya ginatiro. Kaya ay na lang ko nga nagsinigabong, kaya kaga naiguan na siya sa maya nawala niya yung mga kamot. No, kaga ari ginbulong naman ni siya gani actually kaga ginatuan pa sa mga kapulisan. Pero okay man siya? Okay siya actually kung niya pila sa wala yung mga kamot. Very good, man. Kay kamot lang. Oo, gani actually kaya tinakibot naman lang siya ipilis na siya, kahit kapatid, nagsinigabong na, kaga nakainom, so ari ang victim. Kula mangkot kita direct. Pero yung gabi, din kasi dyan pinasa. Marisya? Ano sa'yo? Si Bayaw ko din. Bayaw na tao. Nakabot, sir man. Pag-abot ko din, naling kami sa Subaw, sa Timiruhay ito. Nagpuli kami din, saling sa Bada. Bumali. Tapos, si Lingko Kanunoy, Lingkong puli Kanoy. Si Lingko pag-abot din, Lingko matiway. Kasi, yung grogas mo, yung kabuas. Tao ko ni Ruas mo. Hindi po ito pag-abot binanggaan nila sa tatlong tao. Sila na ang gasin. Huwag kayo balong, sino? Ano pinakabilag ng banggasin mo? Tatlo. Ano ang mga panglawasin, sir, na... Mga niwang ka daw, mga kaprito. May, yung sir, may bunit. May bunit. Tatlo kami mo. Tatlo mo. Mga niwangon. Sir, di ka nangigo mo din, sir. Aris ka mo. Wala kayo ba? Uy, ano ba sila? Ano lima ko? Bilin tayo semangko ito daw. Daw. Sir, no? Singgit ko dahil tayo bayaw nga buligin niyo ko. Ito ligo. Ano kami sir, hindi ay tatlo, sir, ka nag-spot sa imo, sir, hindi na ka nang army. Uy, may armas lang eh. Tag-lipok doon, yung dito sila pakadto. Dalaga. Yan sa mga butog. Hindi ang ibo nga pala yun, sir. Ako nila natulog. Pero before ka sa gintiro, din ka din, sir. Dito sa baba, sa birthday. Sa birthday kami. Oo. Sa grupo. Magkuntas mo mga kontrata saan, ano? Napuli kami ya. Sir, kaya nagnilupok, sir, sa dito, sir, sa mga badang. Ang gabi lang mo. Ito na nagkirakay naman to. Oo, may ginamo naman. Yes, actioneric. So, iklaro, actioneric. Si Sir Ronolo, halin dito sa mga bada iskay. Dahil may ginaaligarya, amo niya ang iyang, ang statement. Nga naman nagsinurusaw naman dito sa may abada. Sir, ang nagsinurusaw, ito niya? Wala ko maloya. Wala ko maloya, dahil. Kung ano na yung kaso, huwag kami yung kabalo. Okay, yes. Pagkapulo, yun na diya. Ang actioneric, hindi na bangga. Okay. Sir, sino ka gani ka, brother? Ano, brother, sir? Kay Guerrero Ruas. Kung lakang Guerrero Ruas. Why sa kontraman, ano? Why sa pamahos ka buhay, wala ka bang kontrata, Dre? Mangkotalang, YTT yan, alin sa mga kontra. So, wala siya kontrata. Alin sa ilimnan, sir, wala ka man sa may nakaaway, ano? Why? Nakibot ka na lang, sir, na... Gabi lang yan naglupok. Mga pila ka lupok, sir? Isa lang siya. Isa, okay. Actioneric. Yes, so, wala mo siguro kontra, galida. Basi ko na tripinga lang sa lao. O gani.
Amo lang i-confirmahon kapag hirap mo na rin. Kasi sa abada, is-try ko niya may nagsiniro. Kaya na ito ang daan. Kasi so na yan. Silang i-double check na na. Oo, ari naman doon sa mga sinira pag ginaindikan factionary, ang gusto niya, iaari doon. So, kapag karoon ng perma lang na sinira, kung may ari, nang bala na din pa dito yung tinirohan. Sige. Action Eric, kaya kita diri sa daang guide sa Telegram, si Action Jim Minardo una sa balita una sa action. Sa makarang action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, salamat kinaksyon na Zel Minardo. Naman na kay kamot ng igo sa biktima. Naman sa kano kontra, tatlo mga ko tao na sugata ya. Ano nakabunit ko to? Kasi tripingan sa blahaw, anong sitwasyon? Silang ka gina-collate pa tayo na aksyon na Zel Minerva ang dugang information kay sa pagbalik kina karon report i-plaster niya na karon ang dugang pagig nga nakuha dira niya nga mga information sinig-shoot isinat dira sa may area sa ano to Vista Alegre to sakop Japon sa lugar man sa dinatiruhan man to 14 anyos ay puwerte na. Sige, balikan ko na ang report na action BJ Apasible sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kasunod sa kapistahan ni San Juan de Bautista sining adlaw Hunyo 24 ukon ining biray may nagluntad iyang pagkalumos ukon pagkalunod sang isa ka bata nga ginabulubanta nagaedad 5 anyos tubtob 6 ka tuig sa baybayon sang sitio Tapok, Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan. Mayo lang aksyon Eric kina-rescue ini sa gilayon kag ginhingagaw gin-revive sa mga rescuers kag sa karon yara na ini sa maayo nga kahimtangan. Mayara man sa takilid nga bangka suno sa report na overload ini kag ang mga sakay lunsay mga minor de edad kag mayara man sa gindapatan sa pauna nga pagbulong bangod nakalapak ining lalaki sa mga buka nga mga botilya sa higad iya sang baybay. Nangin matawhay naman ang pagpatigayon sang biray sa Banwasang Hinigaran suno kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran PNP. Wala man sa may na-report nga anuman nga insidente. Sa piyak nga bahin 32 ka mga persona nga nagpaidalom sa Community-Based Rehabilitation Program o kung CBRP ang nakatapos na sa ilasin rehabilitasyon sinalikdan nga Hunyo 22 nga tuig sa Banwasang Hinigaran. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, mayara sang ginahatag nga assistance sukon bulig ang gobyerno para sa sining mga persona. So far, amuning natipo naton nga mga balita sa palibot sang 5th distrito. Sa karon matawhay ang palibot sa ikalimang distrito. Wala man sa may nabalhag nga talalupang don o kung dalaguan nga mga balita. Sa liwat, malipayon nga kahiwatan sang kapistahan ni San Juan de Bautista kabalo ko ang iba naton sa nga mga kaaksyon na basihan gid sang tubig kagina. Amo ni ang madulong naton nga mga balita. Para sa Action Night Patrol, ini naman si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action BJ Apasible. Ikan sa 5th District. Nagabidira sa kay Jenny Solgor and family. May classmate ko Romer Pagsubiron da mga pagpurok-urok. Sa kay Nonoy Paglumutan da. Magabigit kay Nonoy Paglumutan. Kay Jo Marie Caliso Gomez. Sa kay Gister Bayhon. Salamat kay sa 75 stars ni Jo Marie Caliso Gomez. Kay Nicole Angelada may gabigid. Imperial Sam. Jerry Ruas, mayor na siya sa Morsas. Oo. Correct Madam Ibon Butcher. Si Nanay Evangeline sa Barangay Elis, monitor gido. Sining ni Evelyn Sinaon. Kay Ma'am Gina Gonzaga da, may kabigid. Kag mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Pagbalik na ton, balikan na report na aksyon na Zel Minardo. Katapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato nga papalaga sa Action Night Patrol program. Ay katamyalo ni Engineer Manuel Mawi Miraflores Qualis, si Migo Yaman, Engineer Arthur Normandy sang Puente Villa Subdivision Barangay Taculing. Balikan ta si Action na Zel Minardo. Atong gin-interview ni Sir duda lang ko tumo. At ako na tuslok to ya guro kakwan. Lansa nga kamo siya. In charge siya nga. Gintiro siya. Muna namin tiruhon nga nagahimo-himo lang yan sang istorya o. Salay naman ang police station number 7. Patuloy matapos ni Captain Bonilla itong kaso sa shooting sa Abada Sky. Madugang naman siya. Balikan ta si Action na Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Action Cell, anong follow-up mo daha? Aksyon na Eric, si Subong, no? Ang investigation sa nga Police Station 7, nakakapadayon, ha? Kaya ini ang gituad to paghilaban na sa mga biktima about to galupad man sa yung mga statement Action Eric. Gani? Kaya yawan sa pangita ang mga kapulisan, diska na blood stain, so kung patimaan na dito sa gintiro, sa puro katilingban, wala may makitaan dito ng mga dugo, diska nilakap sa nga tiket sa tao, to gani, wala Action Eric, so nagkulik pa kami tumaki, walang makita nga bala o kung ano. So, oo, ginasusketsuan Subong, mabasi accidental firing, kasi ang kabahin na siniya sa mga tupad balay, wala man sila may nabatian niya, no, professionary, kinagina, sunog gani sa may victim, na kay Ronelo de la Cruz, 65 years old, no, sa residente ini siya yan, sang Panwak Morsha, nahalin sa kuno sa birthday sa iyang grupo, yan dito sa may Abada Sky. So, lagi ko, no, nagtinirohay sa reactionary. Oo, nagagad sa kuno puli, sila sa iyang upon, na puli sila yan, baya kay wala sila yan po sa ilang mga problema, kung ano na Bote kan puli nila kuno nga aram sa balay isang bayarya, ginbanggaan sang tatlo paniwangon, sila kabutin, no, kadagin, tayaan ko sa nga armas lokang, tiyang hambalya sila Action Direct, nga, ano, sala ko sa inyo, ha? Wala mo ko yung sala, mo nyo ko wala man sa kibot na sa kuno, na nagnilupok, kaya tayo, nagnilupok, pero iyaman yung ituan, may isa naman kuno kalupok, pero nagnilupok, pero may checkyaron pa na kung ano katuod niya ang allegation sa nga victim. Nakaisulong, ayawan na to pang flashlight tanan yung mga kapulisan sa nga Police Station 7 nga nagupod ito responde. Lagi may makita nga dugo biskan gamay sa may area. Okay, subong Action Eric, no, i-follow up na po siyang dugang nga detalye. Kaya kung sinogid man ang suspetado, kung gitirong giman to ikan, subong daw alcohol intoxicated, ini ang aton nga victim. Hubog. Hubog? Hubog? Hubog siya Action Eric. Basi, dalay lang na siya kahurugbon nga nag-hallucinate siya?
Oo, ganit. Diba, kaya patubad siya. Kung man ang iyang, nga pila. Kaya sabang daw, wala pa daw, pa-chill pa lang siya. Yun, so, karon na nakbuhat kung ano ka matukod, kini ang iyang aligasyon ni Action Eric. Sige. So, amo na ang latest update nga nakuha nato na dito sa may nagluntad, no? Nga ginaaligara shooting incident sa may Puro Katilingkan, Barangay sa Alegre, Ciudad San Bacolod, Action Eric. Action Eric, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa nga may pisi ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga anti-histamine properties. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Wala na buwas sa follow-up ni Action Albing Graba kung drawing kuris-kuris. May gabi dila kay Lorenzo Istanyol Lasarte. Ito Lorenzo Istanyol Lasarte, musta ka da? Ara ka magli sa Manila. Huwag ka bakasyon to sa imong banwang natawhan ang dulid. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining ang banon Action Night Patrol Program. Magatakop ini temporaryo. Balik naman ini buwas Sabado. Same time, same station. Ato sa patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Roger Gutiv, BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Cell Minardo. Back to back Action Niño Bugina. Ato ka piloto sa Patrol 1 Bravado Patrol. News Center Action Andy Pensor Lisay. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter sa Control Tower Barangay Tarog Sulod Sangbago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaram. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.